Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahan naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Patchouli on Fire. Iyan siya ni Afnan. Kagambal nila, panglalaki ni siya o kung pambabayi, bahala ka. Pero ako kung pamangkuton mo ko, tanan nga pahamot, unisex. Wala ko pakialam, basta namian ko suksukon ko, kag namian man ko sini. Kay nga baw, kakusog sing patchouli, kag ginkalayuhan sang mga spices na patchouli kag mga spices ka spicy gid sa iya no kag kung namian kasing patchouli amo ni siya ang kwaon mo te ano ang iya nga mga nota. For the top we have spicy notes, aromatic notes kag woody notes. Wow, wala nila ginbutang kung ano gid ang mga nota basta hambalang nila spicy, aromatic kag woody no. For the mid, we have patchouli, lavender, kag citruses. Ba, ang citruses nakabutang sa mid, no? Wala man nila gin-specify kung ano gid. Pero, balanta nga may ara sa patchouli kag lavender. Kag for the base, we have patchouli liwat, kag exotic spices. Na wala gid ginlista kung ano nga spices ang gingamit. Basta ang balaan mo lang dire, no? Ka-spicy siya, may woodiness siya, kag puro kapatsyuli. Kag ang iya nga pagkapatsyuli ng iya kaduta nga patsyuli kay lain-lain man klase nga patsyuli no. Iniya may pagkaduta siya. Na ang angay nga temperatura para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Na kaganami siya botelya no kapresentable no na kanami kaayo te kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, pabalaan nyo lang ko sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!